Kini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari naton nga mga top stories of the day. Today, September 22, 2025, Lunes nga adlaw. Nagkanilain nga mga sektor nag-upod sa aksyon protesta kontra korupsyon. Investigasyon sa flood control project sa Bacolod City ginsuguran. Super Typhoon Nando naglandfall na. Isa pagig kay LPA manugsulod sa PAR. Drivers ng SUV na tulugan, tricycle na bungguan. Construction workers sa Bacolod City nasapuan nga may 15 ka mga buno. Tag sa Good Vibes, matapos masold out ang masobra 7,000 ka mga units ng Dica Homes sa Kabug, in-open naman ang Dica Homes sa Barangay Granada sa Bacolod. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Super Typhoon nga nandun naglandfall na sining hapon sa may Cagayan. Isa pagid ka LPA karon ang yara sa guwa sang Philippine Area of Responsibility. Las 3 sining hapon naglandfall na ang Super Typhoon nga nando sa Panuwitan Island sa Calayan, Cagayan. May mga area sa Northern Luzon nga napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 5. Padayon ini nga nagagiho sa westward direction kag ginapaabot nga magagwa sa Philippine Area of Responsibility buwas nga adlaw. Wala sa track sang bagyo ang isla sang Negros pero naka-eksperyensya kita sa gihapon sa maulanon nga panahon bangod ginapabaskog sang bagyo ang habagat nga amo naman ang nagadala sang ulan sa Visayas. Sunod sa pag-asa, may low pressure area pagid karon nga ginamonitor nga yara pasagwa sang PAR as of 2 p.m. Yari ini sa 1,590 kilometers east sa northeastern Mindanao. Sa karon, may medium ini nga potential nga mangin isa ka bagyo sa masunod nga 24 oras. Sa number 9 naman, may ara sang 16 tanan ka mga LGU sa Negros Occidental nga temporaryo nga nagsuspend sang face-to-face classes bangod sa ginapaabot nga maulanon nga panahon. Bacolod LGU nagpatagpon nga wala sila nagsuspend sang klase. Inibase sa report sa Negros Occidental Operation Center as of 8 a.m. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, yara na sa tag sa local government unit ang desisyon sa pagsuspend o kung pagpadayon sang klase. May mga lugar nga nag-report sa pag-ulan dala sa habagat nga ginpabaskog ni Bagyo Nando. Pero sunod sa kay Lacson, wala naman sang may nag-report sang pagbaha magluwas na lamang sa sitio Tamborong sa Biak na Bato sa La Castellana. Sa bahay naman sa Bacolod LGU, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga wala sang weather warning ukon alert level nga manginbasehan sa lokal nga panguluan agud magdeklarar sang suspension of classes. Sunod sa alkalde, wala sang coding ukon advisory halin sa pag-asa gani hindi ini rason nga para magdeklarar siya dayon sang class suspension kung ibase sa existing nga mga protocols. Lang na dapat may ara na siya sang pag-asa nga warning or parabos na advisory. Then number 2 ang sa heavy rainfall, same thing man, alin man na tanatanan sa pag-asa. So Sa number 8, Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nagapanghagad sa mga Negrense ilabi na sa mga nakabase sa Metro Manila nga bisitahon ang Negros Trade Fair nga magasugod buwas nga adlaw. Nagpadulong na sa Manila si Governor Lacson subong nga adlaw sa pagtambong sa pagbukas ng 39th Negros Trade Fair sa Setyembre 23 kag magalawig tubtob September 28 sa SM Aura Premier kag SMX Aura Convention Center sa Bonifacio Global City. Ang Negros Trade Fair ang ginakabig nga pinakamalawig na nga trade fair nga ginasakdag sang mga magapakita sa mga pinasahi nga istorya. Sunod sa kay Governor Lacson, masalida diri ang mga produkto sa probinsya humalin sa pagkaon sa patag sang fashion padulong sa home and design. Himbon ang tema sang trade fair karon nga tuig. We all know that SM always has more walk-in
customers, no? So we're hoping to take advantage of that volume of people that normally go to patronize SM. So especially for our Negrenses who are in Manila, we're hoping that you can visit us, and of course we also call on our friends from Manila and elsewhere, no, if you're around the area, to come visit the Negros Trade Fair, which is the longest running trade fair outside of Negros Occidental. Sa number 7, drivers ng SUV ginaligar na tulugan gani iya ginarado ang isa ka tricycle sa Banwasang Isabela. Nagtabog ang drivers ng tricycle sa kalog samtang nagasinggitan sa buling ang minor na edad nga pasahero. Matapos ginarado ang ilang ginasakyan nga tricycle sa isa ka Toyota Fortuner nga SUV. Bangod sang impact, nawasak ang tricycle. Nagluntad ang insidente sa Rizal Street sa Barangay 2, Banwasang Isabela sa Negros Occidental, Sabado sang hapon. Nagawa sa investigasyon sa kapulisan nga natulugan ang 62 anyos nga driver sang SUV. Residente sang Gihulgan City sa Negros Oriental. Rason nga nagkadto ang salakyan sa piyaka lane kaag nakabunggo sa nagasugataman nga tricycle. Nakaangkon sa mga pilas ang 30 anyos nga driver sang tricycle kag ang estudyante nga pasahero niya. Ang duha ka mga pilason ang residente naman sang Banwasang Isabela. Gindala sa Ignacio Lacson Arroyo Memorial District Hospital ang driver sang tricycle kag ang iya nga pasahero. Sa number 6, isa naman ka nagakaagnas nga bangkay ang nasapuan sa Suba sa Kabangkalan City. Nagakulob kag nagautaw-utaw ang bangkay sang isa ka lalaki sa masapuan sa Suba nga sakop sa Hacienda Biaren, Barangay Linaw, Kabangkalan City, Domingo sang Udto. Mamunit kung tani sa Suba sakay sa bangka ang isa ka minor de edad sang iya makitaan ang bangkay niyara na sa advanced state of decomposition. Nangayo ini sa bulig sa iyatiyo agud mapahigad ng bangkay. Gisiling ni Police Captain Sammy Gazataya, Deputy Chief of Police ng Kabangkalan PNP, positibo nga ginkilala ang bangkay sa iya misis. Ang biktima ginkilala kay alias Celso, isa ka pintor kag residente sang Banwasang Ilog sa Negros Occidental. Base sa investigasyon, naglumpat sa Kamugaw Bridge ang 25 anyos nga lalaki matapos malampusan sang pala sang iyaupod nga pintor. Suno kay Gazataya, posible sa kakulba, nagdalagan kag naglumpat ang lalaki sa taytay rason nga naanod siya sang daludo ka tubig kag nalumos. Sa number 5 naman, isa ka construction worker na sapuan nga patay sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Natukiban nga may 15 sa tanan ka mga buno sa lawas. Base sa reports ng scene of the crime operatives, may 15 ka mga buno sa lawas ang construction worker nga nasapuan sa Purok Sagrado 2, Barangay Estefania sa Bacolod City. Domingo sang aga sa nakitaan sa iya mga abyan ang bangkay ni alias Jason malapit sa ilang balay. Nahibaluan nga nagaisahanon nga nagapuyo sa iyang balay ang biktima. Suno kay Major Mark Joel Reclamado, ang hepe sa Police Station 4, ila nadakpan sa hot pursuit operation ang 44 anyos na suspect. Personal nga dumot ang ginalantaw nga motibo sa krimen. Ginaulat na lamang sa kapulisan ng death certificate sa biktima agud napasaka ang kaso nga murder batok sa suspect. Sa pahayag sa suspect, ginsugo lamang siya sang bayaw sa biktima bangod suno sa iya. Masami nga nagapalupok sang pusil kag nagamaoy ang biktima kun hubog. Sadtong Mayo, ginlabo ang napilasan sang suspect ang biktima kag sila ang nag-aregluhanay sa barangay. Sa number 4, may masobra sa gihapon sa isa kagatus ka mga pamilya nga nagkalasunugan sa Barangay 27 sa Bacolod City ang nagapabilin sa evacuation center. Gikumpirma ni Bacolod City Administrator 30 Mark Mayo nga 124 ka mga pamilya ang nagapabilin sa evacuation center sa Apolinario Mabini Elementary School matapos ang natabo nga sunog sa Barangay 27 sadtong Setyembre 12.
Kundi base sa validated data sa Department of Social Services and Development o kung DSSD, 295 tanan ka mga pamilya ang apektuhan sa sunog. 15 ka adlaw lang sila gitugutan nga magtinir sa eskwelahan kay kinahanglan na sa mga estudyante nga magbalik sa face-to-face classes. Sunod pa kay Mayo, yara na sa 60 tubtob 70% ang cleared area sa Barangay 27. Nagasige ang clearing operations sang Biyernes kag Sabado kag temporaryo lang nga naguntat kag liwat naman nga magapadayon sa Martes. Ginsigurado anay sa syudad nga safe ang mga nasurugan sa ilang liwat nga pagbalik sa ilang lugar. From 250 plus families, ara na lang subong sa 124 families ang nagatiner dito or equivalent to 449 individuals, no? So meaning kung lang tawon tatin reduce ang number, and we can conclude and assume nga ang iban sini nagbalik naman gid sa ila previous abing puloy-an sa Barangay 27. Sa number 3, kasunod sa mabunok nga pag-ulan sang kahapon nga adlaw, may pagbaha na naman sa sitio Tamburong, Barangay Biak na Bato sa Banwa sang La Castellana. Sunod kay Disaster Risk Reduction Management Office Head John B.F. Diasis, nagikan sa ibabaw nga bahin sang Ibid Creek ang tubig na tungod nga nagtapa naman ang bahin sang Abo nga Sapa. Nagpangita alagyan ang tubig rason nga ginbaha ang norte nga bahin sang Taytay. Sa nagligad nga pag-awas nga ako na sa nagligad sa nawala nga bahin ang ginbaha. May 17 ka pamilya ang gin-evacuate kag katunga sa ila ang ginpatinir sa covered court sa barangay kag ang katunga sa ila nga mga himata. Tigayon sila nga nakapauwi na. Nagpadala na naman sa dugang nga equipment ang probinsya agud to mabuligan padasig ang clearing operation sa area. Kada mag-ulan, ginaanod ang volcanic materials nga yara sa ibabaw. Suno kay Alan Tumakin, ang acting punong barangay sa Biak na Bato, ang Office of the Civil Defense na ang magagasto sa fuel sang ginduga nga mga heavy equipment. Actually sa may babaw naman sa nangita naman sa may lubong nga area. Or in nga diri naman siya sa may side sang north sang bridge. We're in nga ang last ng August 31 sa may south niya mang going sa may barangay proper. Duga saylo-saylo lang bali, sir? Mao nga pangitalan sa kundiin sa mauyunan niya ang lubong nga area. Sir, bali. So we're in nga sa subong ma'am nagpadala naman tong province ang additional nga support. Kay we're in nga weekend abi nang sige-sige baha ang ginobran ng last week nga mga kalog-kalog or mga river ways bala nagtapan. Sa number 2, para kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, nabatian na ang ibubunot sa mga pumuluyo. Yara na karon sa Kongreso ang pag-ubra sa ilaman nga bahin. Ini sa tunga karon sa nagapadayon nga pagpangusisa sa issues ng flood control projects kag pagpanawagan kontra korupsyon. Sa ginpatigayong rally sang kahapon sunod sa kay Lacson, klaro ang mensahe sa mga Pilipino, sila ang nagapamatok sa korupsyon. Sunod sa gobernador, ang ginahinan amo ang insertion sa 2025 budget nga nagpadulong sa ghost projects. Sunod kay Lacson, ang mga may kahilabtanan diri dapat nga magpanabat. Sunod kay ko naman ang abang Likud Party List nga representative karon nga may pagpangusisa na ang Independent Commission for Infrastructure mula to nilang mangin resulta sini sa bahin niya. Hindi siya luyag nga ang pondo para sa tanan nga mga flood control projects ang kakson bangod may mga lugar gid man nga sunod sa iya nagakinahanglan sa sini nga mga proyekto. Sa piyak nga bahin, ginpatag naman ni Governor Lacson nga iya ginpakamaayo nga ipasira ang provincial capital Lagun sang Domingo. Iniagud wala sang may matabo nga hindi pag-insindihanay. Patag niya, ginadumilian sa ordinansa ang anuman nga political kag religious rally sa Lagun. The people have spoken very loud and clear, so it's now up to Congress to do its part and for insertions or even ghost project not to happen again. Anong message mo sa DPWH people? Tell all na lang, okay, and that for those who were part of this grand scheme to steal money, you will have to be answerable to that. Ulatong na lang ang sa independent investigation
kung anong aton da kahinatnan. Pero pag hindi gani na base naman insakto ti mabalik naman na liwat sa aton dito naman sa house para mag-investigar kita. Pero for the time being, ito ara na lang independent commission, wala ton tanay kung paano nila gihuunin ang ano. From a close watch, kamo sa budget deliberation. Oh, of course, of course. At least, actually, subong kasugod na. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Nagkalinain nga mga sektor pati na pribado nga mga individual nagupod sa aksyon protesta kontra korupsyon sang kahapon. Ang investigasyon sa mga flood control project sa Bacolod City ang ginsugura naman subong adlaw. Yaring report. Tanan nga korap, piso Tanan nga korap, piso Nakapoy na ang mga pigado sagod sa mga bilyonaryo. Ini ang isa sa mga agaw atensyon nga placard sa aksyon protesta kontra korupsyon sa kahapon. Ang nagauyat sa sini nga placard, isa ka civil engineer nga si Charlene Grace Hilutin, ang top 2 sa board exams ng civil engineers ng 2021. Iya personal nga hibubunot ang ginsulat niya sa bit-bit niya nga placard. Based sa mga issues pa lang nabuha regarding sa flood control, makita naton nga kadamos ang kwarta sa gobyerno nga nagakadto hindi sa pigado kundi sa mga bilyonaryo nga sala nga sistema dapat unahon naton ang aton nga mga kaulupod nga kailangan sa serbisyo sa gobyerno. Original ni sa sir no, pero nagarepresent naman pala sa realidad how paglalakatin kita dari subong. Isa nun siya sa mga pribado nga individual nga nag-upod sa pagmarcha kontra korupsyon halin sa Capitol Lagoon padulong sa Bacolod Public Plaza. May mga gikan sa simbahan, nagkanilain nga sektor, mga anay opisyal sa gobyerno, gikan sa academe, progresibo nga grupo kag mga pamatanon nga nag-upod sa rally. Bisan pa nagbubu ang ulan, wala ini makapugong sa mga akig nga mga pumuluyo nga magpabutsyag sang ila hibubunot sa dalanon. Ang ila singgitan, kasuhan kag ipapreso ang mga kawatan kag ibalik ang kwarta kag gingkawat halin sa kaban sang gobyerno. Pag-abot sa replika sa Bacolod City Government Center, nagtipon ang tanan para sa isa ka programa. May mga speakers gikan sa nagkalinain nga sektor. Isa sa ila, ang anay gobernador sa Negros Occidental nga si Rafael Lito Coscolhuela. Nagbaliskad na kuno subong. Kung sa una, nagabantay sa pumuluyo ang gobyerno. Subong, ang pumuluyo na ang kinahanglan nga magbantay sa gobyerno. Isa pa ka masubo nga ginabatyag ko subong sa tunguna sangara pa ko sa gobyerno, ang amon ginahambal, ang gobyerno hindi pwede pagpabayan ang pumuluyo. Karon baliskad na. Ang pumuluyo hindi pwede pagpabayan ang gobyerno. Kay base maputo kita. Sunod sa kay Father Aniceto Mau Benefice ang One Negros Ecumenical Council nga amo ang nag-organisa sang aksyon protesta kabahin ini sang nationwide nga Trillion March. Subong adlaw, gisugura na sa natukod nga grupo nga Council of Concerned Citizens ang pag-usisa sa mga flood control projects sa Bacolod City. Ulan kag init aton ginasulay lamang handom naton nga ang pungsod Pilipinas hilway sa kinawatay. Gani ang aton pagtipon subong nagapakita sa aton pagtuo kag pagigugma sa aton pungsod Pilipinas na pinagid sa mga kabataan, pamatanon para sa ilagwas damlag. Sunod sa PNP sa Negros Island Region, nangin malinong naman ang aksyon protesta sa bilog nga rehiyon kag wala sa may nagluntad nga kinagamo. Kag sa Good Vibes, matapos ma-sold out ang more than 7,000 units sa Deca Home sa Barangay Kabug sa Bacolod City, ginbuksan naman ang ila nga Granada nga site. Yaring report. 3, 2, 1! Ginbuksan na ang Granada site sang Deca Home sa Bacolod sang Sabado.
Ining second site sang Dica Home sa Bacolod City matapos ma-sold out na ang kabug site nila. 1,150 ka mga units ang ari diri sa phase 1 nila kag ready na for occupancy. Ang mga units diri, 2-story socialized unit with parking space. May malapad nga dalan, fence kag gated ang area. Amo sinihang itsura sa model unit. Depende sa owner kung paano niya iplastar sa sulod pero may space for living room kag dining area. May comfort room kag may space sa likod for dirty kitchen and laundry area. Sa second floor naman, pwede for 2 bedrooms. Kada bedroom may access to window para gwa sulod ang hangin. Kag bangod yara sa Barangay Granada, isa sa mga nataasan nga barangay sa Bacolod, mabugnaw ang dapyas ang hangin. Suro sa branch manager sang Dica Home sa Bacolod nga si Arlene Togle, dako ang pagpasalamat nila sa mga Bacolod nun. Bangod sa adlaw mismo sang pag-open sang Granada site nila, 90 units dason ang nabakal. But then again, God is good. He gave us 90 sales yesterday. So, Lord, thank you for the 90. Again, thank you for all of you. Thank you for your support. We can make this with you all. No, we cannot do this by ourselves. We need you. Suro sa anak sa founders ng 8990 Housing Development Corporation, ang Phase 2 sa Granada site nila may ipatukod nga 5,671 ka mga units kag ini naman nga site ang ipaydalom sa 4PH program sa gobyerno. Kag may Phase 3 pagid nga may 459 units nga ipaydalom naman sa Economic Housing Program. Nalipay sila nga mangin kabahin ang Dica Homes sang chapter sang istorya sa mga pamilya nga naga-star dere. Together, we are showing that when public and private sectors join hands, decent, affordable, and livable homes for Filipinos are not just possible, they are within reach. So today, we are not merely cutting a ribbon, we are opening doors. Doors to new beginnings, to new memories, and to brighter futures. Sa launching, may mga nagapila na nga mga interesado nga buyers ang ilang nga mga units. For more inquiries, magkato lamang sa ilang opisina sa 3rd Lacson Street sa JLB Building sa Bacolod City. Shout out anay sa aton nga live viewers, subong gabi si Ma'am Jurbe yap janala mabinagyuhon nga hapon churuming subado ang Digicast Negros watching live from Baguio City. Puerte ka baskog sang hangin kag ulan at least dili sang medyo hinay gawa, ma'am. Si Nishimuta Fedelina, thank you so much idol ruming Digicast Negros watching from Fukuoka. Si Hans Lee Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros. NIR sa ruming si Gloria Bantigay, good afternoon Digicast Negros watching from Pulupandan. Jessery Garucho Hivero, maulanon nga hapon ka Digicast ruming maghalong kitatanan, shout out kay Toto Andre. Si Chona Evangelista Garedo, good afternoon Digicast Negros watching from Singapore. Si Mir Nagarido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao. Si Maria Fe Panaga Baredo, good afternoon Digicast Negros watching from Silay City. Si Ma'am Maricon Gabawa Hayashi, good evening Digicast from Japan. Si Romel Mahilom Galio, good evening Digicast Negros watching with Jam Jam kag Mary Ann Villeta Galio. Kaga si Paulo Gaudite, good evening sir. Si Nieda Cordero Doron, good evening man kuno. Kaga si Ma'am Nieda gyapon, no more people suffer because of poverty. Kuno din si siguro in relation sa aton nga balita subong adlaw. Kag si Raymond Zamora, pa-shout out sa Rome, good afternoon. Kagabuya itong top 10 nga mga stories sa Negros Island Region subong adlaw. Tugtog sa buwas ako si Romeo Subaldo, mayong gabi.